Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region nga mo ni dulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, February 16, 2026. Dalan sa Don Salvador Benedicto, one lane lang ang malabyan bangod sa natipag na duta. Padayon sa gihapon na pag-usbod sa duta sa Banuasang Tuboso. Negros Power kag Nuseco nag-anunsyo sa masobra sa piso kada kilowatt-hour nga pagdubo sa bilis ng kuryente para sa bulan sang Pebrero. Katapos ang Army patay sa encounter sa Negros Oriental. Kag sa Good Vibes, atong saksihan ang palumbaan sa mga balsa sa Banuasang Hinigaran. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bulkan Kanlaon liwat na naman nga nagbugas ang abo subong nga adlaw. Pasado launa sini nga hapon nagbugas ang abo ang Bulkan Kanlaon. Sa records ng IP cameras ng KVO CC Observatory sa Canlaon City, 1:10 p.m. nagsugod ang ash emission. Kag iniya naglawig tubtob 1:13 p.m. sini nga adlaw. Ini ang nag-generate sang grayish plume nga nagsaka tubtob sa 150 meters sa ibabaw sang crater sang bulkan antes nagpadulong sa southwest. Ginabisuhan ang publiko nga maghalong sa posible ash fall kasunod sa natabo nga ash emission. Samtang sa February 16 nga monitoring sa Bulkan Kanlaon na-record ang 6 ka volcanic earthquakes kag 1,124 ka tonelada sang sulfur dioxide flux sa kada adlaw. Padayon man ang ground deformation. Nagapabilin sa alert level 2 ang Bulkan Kanlaon. Sa number 9, homeless couple, isa sa mga ginkasal sa mass wedding sa Bacolod. Magkahagugma nga nag-iistar sa kilid sa San Juan Street na lakip sa 202 ka mga pares nga nagtambi palad sa ginpatigayon nga mass wedding ceremony sa Bacolod City Government. Ini ang kadungan sang selebrasyon sang Valentine's Day sang Sabado. Suno sa tagpamuno sa Bacolod Anti-Mendicancy Management Division nga si Anjanet Servano, ang mag-asawa nga si Rolando kag Sharon Toledo, kaupod sang 5 sini nga mga kabataan ang ilang nga na-rescue sa kilid sang public plaza. Ang pag-rescue sa ila kabahin sa nagapadayon nga anti-mendicancy programa sa Department of Social Services and Development sang syudad. Nangin magkahagugma si Rolando kag Sharon sa sulod sang 21 katuig antes sila nakasal. Lunsay Barker ang duha samtang ang 5 sini nga mga kabataan ang nagapanglimo sa downtown area. Matapos nga na-rescue ang bugos nga pamilya, sila karon ang temporaryo nga ginpahamtang sang syudad sa araw relocation site sa Barangay Vista Alegre. May 3 man ka mga job order employees sang syudad ang ginkasal sa mass wedding ceremony. Ginsiling ni Mayor Greg Gasataya sa flag raising ceremony kaina nga magahatag siya sang gamay nga kantidad para sa 3 ka empleyado agud gamiton para sa ila nga honeymoon. Ang nasambit nga kahiwatan ang ginserbihan ni Gasataya bilang officiating minister. Sa number 8, MasKara dancers nag-abot na sa Hong Kong. Nakaabot na subong nga adlaw ang 40 ka mga MasKara dancers sa Barangay Tangub sa Hong Kong. Kag natalana nga mag-perform buwas sa gabi para sa Cathay Chinese New Year Night Parade. Ginsiling ni Attorney Marty Go, Secretary to the Mayor, nga ginpili sang syudad ang dancers sa Barangay Tangub nga ipadala sa isa sa mga dalagko nga kahiwatan sa Chinese community. Bangod sila ang nangin kampyon sa tinalikdan nga MasKara Arena and Street Dance Competition. Ginaako sa Hong Kong Tourism Board ang travel kaga accommodation expenses ang tanan nga contingent. Naghatag naman ang syudad sang bulig pinansyal sa mga dancers. Kaupod sa mga dancers ang Tourism Office sa Bacolod kag sanay Councilors M. Ang, Bumber Pais kag Jason
Villarosa. Ang mga opisyal na natalana nga magbalik sa syudad sa Miyerkules, apang ang mga dancers magatinir sa Hong Kong tugtog Pebrero 20. Dugang nigo, ginatinguhan man ni Mayor Greg Gasataya nga makaapa sa Hong Kong agud magtambong sa among nga kahiwatan. Ang atong na delegation from Bacolod, ang Barangay Tangub, ang champion naton sa last year ni MasKara. Today, naglupad na sila pa Hong Kong for their performance sa Chinese New Year na celebration sa Hong Kong tomorrow evening, February 17. So naglakat sila, ginupdan sila sang staff naton from Tourism Office. May nag-upod na tatlo ka city officials, si Councilor M. Ang, Councilor Homer Baez, and Councilor Jason Villarosa. Depende pa na later on if tinguan ni Mayor Greg if makaapas man siya for their performance tomorrow. But for now, ari pa diya si Mayor Greg. Buhay pa siya kanina. Until when sa ito ganit, Mayor? I understand ang itinerary nila until 20 gito 20, but I understand ang city officials mabalik sila on the 18th because sa 19 may session sila. Okay. Sa number 7, masobra sa 80 ka jail officers ginpaidalom sa drug test. Ginpaidalom sa drug test ang 86 ka jail officials kag regional personnel sa Bureau of Jail Management and Penology, Negros Island Region. Ginpatigayan ang drug test sa Bacolod City. Lakip sa mga ginpaidalom sa drug test amo ang command group, division sa chiefs, section heads, jail wardens, acting wardens, officer in charge, kag regional office personnel sang NIR. Ginpasiguro sa mga nurses sang Health Service Division ang proper handling kag processing sa mga samples nga nagasunod man sa standard protocols. Base sa resulta, tanan nga 86 ka jail officials kag regional office personnel ang nagnegatibo sa paggamit sang illegal nga droga. Sa number 6, lalaki patay sa pagbungguanay sang tricycle kag truck. Nagresulta sa kamatayon sang isa ka lalaki ang pagbungguanay sang tricycle kag truck sa Sitio Naga, Barangay Suay sa Himamaylan City sadtong Valentine's Day. Patay ang driver sang tricycle nga si alias Ricky, 52 anyos, residente sa Cabancalan City. Nagwa sa investigasyon nga pagkadto Cabancalan ang tricycle sang madulaan sang kontrol ang driver rason nga naglapaw sa pihak nga lane kag nakabunggo sa nagapadulong nga truck. Nagdesok ang tricycle sa pangunahan nga bahin sang truck nga may karga nga tubo. Ang driver sang truck nga si alias John, taga Cabancalan City, ang nagsungka sa kapulisan. Sa number 5, katapos ang Army patay sa encounter sa Negros Oriental. Patay ang isa ka soldado samtang pilason ang iya upod sa nagluntad nga 4 ka asud-asud nga engkwentro sa tunga sang Philippine Army kag New People's Army sa Barangay Santo Niño sa Tanay City, Negros Oriental, Domingo sang aga, Pebrero 15. Ang unang engkwentro nagluntad la sa 5:35 sang aga kag ginsundan sang 3 kaseparado nga mga engkwentro. Ang napatay nga soldado nga si Corporal Reynold Gardose, 29 anyos, taga Tapaz sa Capiz. Miyembro siya sa 11th Infantry Battalion. Samtang ang pilason isa ka private first class, nagaedad 28 anyos, siyang gindala sa ospital. Sunod sa report, wala nakaangkon sang igo kabala ang private first class apang bangod nagluntad ang pagbaylohanay sang lupok sa pilas, siya ang naiguan sang bato. Sa report sang 3rd Infantry Division, naka-recover sa encounter sites ang militar sa mga granada, long kag short magazines sang M16 rifles, isa ka magazine sang caliber 45, mga bala, personal nga pagkabutang kag iban pa nga mga dokumento. Sa number 4, 3 ka mga baligyan sa Barangay Mandalagan sa Bacolod
gin-demolish. Gin-demolish sang Bacolod City Legal Office Enforcement Team ang 3 ka mga baligyaan sa kilid sang dalan sa Barangay Mandalagan kainis ng aga. Ginsiling ni Levi Pange ang pamuno sang enforcement team makapila na ka beses nga ginpanaugan sang notice ang mga baligyaan pero wala sila sa gihapon nagsunod. Ginhatagan man sa mga vendors ang sang 10-day voluntary demolition apang suno kay Pange. Wala sa gihapon ginguba sa mga tag-iya ang nagabalabag nga porsyon sa inabaligyan sa kilid sandalan. Wala man report nga resistance sa ginpatigayon nga demolition. Ang clearing operations ang sandig sa Memorandum Circular 2019-121 nga ginpagwa sa Department of Interior and Local Government nga nagamando sa tanan nga local government units nga siguruhon nga wala sang illegal structures nga natukod sa mga sidewalks. Ginklaro ni Pange nga wala sang may ihatag nga cash assistance ang syudad sa mga gindemolish nga mga istruktura sa kilid sandalan. Magluwas na lamang kung mga residential areas ang iga-demolish. Nagapanawagan sa karon si Pange sa mga barangay officials nga kung matapos na ang clearing sa syudad, ilaman responsibilidad nga bantayan kag i-maintain nga hilway para sa publiko ang sidewalks. Actually, ang ato schedule sa mga tagata na notice last week, giving them 10 days for voluntary clearing. But subong kiti wala daw ay pa may portion lang gain katuan na sa aton nga team dito kag nag-start na sila sa buong clearing sa area. We did cooperation also sa aton mga barangay officials. Hindi naman pag patamaan ba lang nga ginatolerate na lang naton after sang pangabudlay sa aton nga opisina sa City Legal nga gusto man naton magtaway ng ila area kag ginapabayan na wala man nila na maintain. So ang problema ang continuity sa aton nga program. Ba't gusto gina ni Mayor nga magtawag gina ni nila talaga. Sa number 3, Negros Power Cagnoseco nag-anunsyo sa masobra 1 peso per kilowatt hour nga pagnubo sa bilis ang kuryente para sa Pebrero. Halin sa 13.11 pesos per kilowatt hour, mangin 11.44 pesos per kilowatt hour na lang ang sukot sa bilis ng kuryente para sa bulan sang Pebrero. Ini ang ginanunsyo sang Negros Power. Piso kag 66 sentimos ang ginbuhin sa balayran kada kilowatt hour. Buot silingon, kung nagakonsumo ang isa ka panimalay sang 200 kilowatt hour, makakinot sila sang 322 pesos para sa sining nga bulan. Di bangod nga nagnubo ang generation cost halin sa wholesale electricity spot market o kun WESM. Kasunod man ini sang normalization kag synchronization sa mga power plants sa Visayas grid. Samtang Negros Occidental Electric Cooperative o NOSECO ang nag-anunsyo man sang 1.0220 pesos per kilowatt hour nga ginubo sa bilis ang kuryente. Halin sa 12.87 pesos, mangin 11.87 pesos na lang ini. Sa number 2, padayon ang pag-usmod sang duta sa area nga sakop sang sitio Bairan sa Barangay General Luna sa Toboso. Rason nga gin-cordon ang area. Sunod kay Mayor Richard Hauhoko, nagpakig-angot na ang punong barangay sa iya bangod tugas ang pag-cordon sang area, gin-reroute ang mga alagyan sang estudyante. Rason nga naglayo ang ilang nga ruta. Luyag nga ipatahag sang LGU nga ang pag-cordon sang area kabahin sang safety protocol. Sang Webes sa 6 feet ang ginusmod sang duta. Pagka Biyernes, nangin 9 feet na. Kahapon, Domingo, nagdangat na sa 10 feet ang ginusmod sang duta. Kag subong nga adlaw, 3 inches ang ginusmod suno kay Engineer Hospicio Carbajosa Jr., ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer. Ang mga crack gikan sa isa lang katapak sadto karon mas nagdako tubtub sa 4 feet na.
Liwat nga nag-follow up ang LGU sa Mines and Geosciences Bureau para mapatod kung kung ano ang gintunaan sa pagkausmod sa duta. Sa Miyerkules naka-schedule magbisita ang MGB, HEMO kag PDRRMO sa area. Damlag pa ginsiling ni Carbajosa nga posible isa ini ka sinkhole labi na nga kalaban nga duta sa area ang limestone. Wala sang may nagapuyo sakop sa nausmod nga duta pero ini ang lalabyan nga ruta sang mga pumuluyo. Kagina, nagbisita man di ang kapitana to kay medyo hassle na sa iban nga mga estudyante to sa medyo babaw-babaw nga area. Gin slightly cordon to sa DRRM namon kag may araabi mga bitak nga sang una tag gamay pa subong daw dupa na ang kawiden sang bitak. So at least kung sila gid maka-determine ba sa MGB kaya nga mo daw how man lang ni nga possibly sinkhole or landslide or Kag sa number 1, dalan sa Don Salvador Benedicto, 1 lane lang anay ang malabyan bangod sa natiphag nga duta. Nagapabilin nga isa lamang ka lane ang sarang maagyan sa bahin sa National Highway nga sakop sang Purok ag Sisibay, Barangay Bago sa Don Salvador Benedicto, kasunod sa natabo nga landslide sa nagligad nga semana. Sunod kay Mayor Nehemiah Joe de la Cruz, wala sa karon ginatugutan nga makalabay ang mga truck nga may karga nga tubo kag iban pagid nga mga mabugat nga salakyan. Mga light vehicles lamang lakip na light buses ang sarang makaagi sa mga highway nga nagaserbe alagyan padulong sa Calatrava. Pathag sang alkalde, dako ang halit nga natugas sa ginabulubanta 50 meters nga landslide. May mga nahalitan man nga pananom kaangay sa mga humayan kag mga pinya. Mga 27 million to 35 million pesos ang ginabulubanta kinahanglanon para lubos nga makaayo ang apektado nga bahin gani temporary solution anay ang ila nga ginapatuman. Natala na pa sila magsapuliwat para sa ilang masunod nga tikang lakip na pagpatuman sang alternative routes. Personal nga ginbisitahan Nanday de la Cruz kag mga opisyal sa Municipal Engineering Office kag Department of Public Works and Highways ang area sa nagligad nga semana kasunod sang natabo nga landslide sa dong Pebrero 11. Madugay nga ginreport nga ang cracking sa amo nga nga dalan dugang padiri ang wala untat nga ulan kag pagtay ugman sa nagluntad nga linog sa nagliligad nga bulan ang gilalantaw man mga kabangdanan. 1 lane na to pasable, then tinguan to namon may solusyon na kami to nga temporary lang anay for not para hindi lang gid ma-totally damage para maging passable pang isa ka lane. May steps na kami to ni DP pero we will try to when kami meeting kami when to implement that band-aid solution on the anay, but I would like to thank also the Office of Secretary Vince Dizon for the fast action to check the area sa landslide. So ano lang ang salakyan, Mayor, may limit ang salakyan nga pwede makaagi like ang kabugaton sa salakyan? Yes, ma'am. Wala gid ko to anay sumong pa agi sa mga heavy na mga tinulers nga fully loaded. Like example, mga truck sa tubo or fully loaded. Pero mga light vehicles pwede. Sa Good Vibes sa pinakaunang ation, ginpatigay ng palumbaanay sang balsa sa Sitio Linaw sa Barangay Bato sa Banwasang Hinigaran. May report si Romeo Subaldo. Dragon Boat? Hindi. Ini ang balsa karera sa Linaw Lake Resort sa Sitio Linaw sa Barangay Bato sa Banwasang Hinigaran sang Sabado. Sa pinakaunang ation, nagpatigayon ang resort sang palumbaanay sang mga balsa. Sa unang round, ang isang championships nanging mainit na ang kompetisyon.
Nakuha pa sa sining mga participants nga magsaot-saot samtang nagapalapit sa finish line. Sa final round, mas nangin mainit ang karera. Hindi maglayo ang distansya sa duha ka mga balsa. Ang yellow team nga ginabugasan ni Tiodi Lagapa kag Alan Piorque nangin champion. Si Tiodi naghiligda sa balsa sang nalapot na ang finish line. Tek, kamusta mamatsyag? Okay mo na. Napo, gali. Napo ka? Wala ka man itong ginapo. Ano kayo mo gina? Tatlong shot? Ha? Kayo mo tatlong shot gina? Anong isat mo gina? Whiskey eh. Nakabulig ang whiskey, nakabulig. Nakabulig mo na. Enjoy. Nakashot wala? Ako yung ka-shot. Yung partner ka. Pero ikaw itong kapameraya. Bisa nakashot, ikaw itong kapameraya. Yun na. Hindi yan, hindi kinaparaan ko lang. Ito marikada ang balsa hilay. Suno sa kay Maggie Trinidad, ang tag-iya sang resort sa Tuanay, napuno sang water lilies ang linaw diri sa tupad sang resort pero matapos ang Bagyo Tino, naghawa na ini. Napinsaran niya nga magkarera sang balsa bangut ini ang pamaagi sa mga pumuluyo sa pagtabok sa linaw. Ang balsa kabahin na sang pangabuhi sa mga pumuluyo diri. Ang linaw sa una, damo lili water lily. So, subong, after ng Tino, naglimpyo siya. Kaysa una do amula ni nga area, ang ginalimpyo ko. Kag nakita ko ang potential nga para sa amon nga pumuluyo, nga ma-enjoy man ang amon nga mga kabataan, kung sa din mga panig sang barangay Bato. Para ini nga event, gusto ko mangin every fiesta na gid. Every year. Ang barangay ang isa sa mga tuman nga naapektuhan sang Bagyo Tino. Kagluyag sang resort nga mabuligan ang mga pumuluyo sa pagbangon, pinaagi sa paghatag sang kalingawan. Romeo Subago para sa Digicast Negros. Kita naga-shoutout sa ating mga live viewers kay Shona Evangelista Caredo, maayong hapon Digicast Negros, watching from Singapore. Jocelyn Loquero, good afternoon Digicast team, watching live here in Hong Kong kahit busy, still watching while preparing for the family gathering tonight. May celebration sa Hong Kong, di ba? May Chinese New Year. Hensley Cecil Alguna, Mumbai. Good afternoon, Digicast Negros, NIR, Miss Barbara. Hi, Hensley. Kay Miss Gloria Bantigue. Good afternoon, Digicast NIR. Kag Ma'am Barbara watching from Pulupandan. Romel Mahilom Galio. Hi, sir. Good PM. Ma'am Barb watching with Ram Kim Alcala. Marie Tiffany Hoover. Happy Valentine's Day from Iloilo City. Kagamayad doon top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Mayang hapon.